Tricycle driver nga isa ka drug surrenderee patay sa pagpangluthang sang riding in tandem sa Suok, Arevalo sa syudad sang Iloilo. Biktima ang anay sa laligan kag caretaker sang puloy-an ni Atty. Edil Julio Romero. Pila lang ka oras matapos ginpatay ang iya amo sa Rojas City, sang ginpatay man ang biktima. Nakatutok, Rojimar Sukal dito. Apat kalupok sang armas luthangon ang nagpuhag sa mga pamuluyo sang barangay Suok, Arevalo, syudad sang Iloilo. Alas 6:35 Biyernes ang gabi. Isa ka tricycle driver ang natiruhan sang riding in tandem sa madulom nga porsyon sang dalan malapit sa Taytay sa barangay Suok. So according dire sa mga witness nga nakaari sa palibot, may two motorcycle, nga scooter, nga duwa ka bilog. So kada isa may duwa ka angkas. Nagdulog dito sa una ng isang dulog man dire. So after that, nakapatay sa yun na 5 or 4 nga lupok. Ginkilalang biktima nga si Benji Abakahin, 41 anyos sang Santo Niño Norte, Arevalo. Isa ka drug surrenderee kag nagapaidalom sa drug rehab sa barangay Kalaparan, Arevalo. May mga igo sa likod kag tubang nga parte sang lawas, tugas ang pagkaluthang ang biktima. Kung basihan nato ng physical evidence, may posibilidad yun nga malapit ang nagtiro sa biktima. Sa investigasyon sang Arevalo Police Station, halin sa plaza sang Arevalo ang biktima sang nagsakay ang suspect padulong sa barangay Suok. Pag-abot sa Taytay, dito kag ginpapundo siya sang mga suspect nga sakay sa duha ka mga motorsiklo kag sang pasahero sini. Ginpamangkot ang iya pangalan kag gintanaw ang iya lisensya kag sang makonpermar na nga siya ang target. Dito nakagintiro ang biktima. Kaya ang pamilya. Ginhingagaw pa dala sa Western Visayas Medical Center si Abakahin. Apang gindeklarar nga dead on arrival. Tungod man sa patal nga mga igo sang bala sa lawas. 4 ka deformed slug kag 4 ka empty shell sang 45 caliber pistol ang nakuha sa luyo sang biktima. Pag-abot natin, padalagin natin dayon ang inyong biktima sa ospital para may for medical treatment. Base sa validation sang Arevalo Police Station, nagpa-drug rehab ang biktima kag nagsurrender sa tukhang sadtong Hulyo 1, 2016. Nakonpermar man sang kapulisan nga sa laligan ni Atty. Edil Julio Romero ang biktima nga amo nga nagaserbe nga caretaker sang iya puluyan. Pila lang ka oras matapos nga ginpatay ang iya nga amo nga si Atty. Romero sa Rojas City. Roger Sukal dito para sa One Western Visayas.